Mayong hapon sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome naman sa Martes ng edisyon sa This is My Life. Oktobre 25, tuig 2022. Kumustang paniaga? Kumusta ang pamatyagan dira? At samtang kamo nagahilay-hilay, syempre sa mga siniya nga mga tinion, nagapahuway-huway, naga-relax, relax gitood. Upda na kita tugtog-tak na stress. Sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kHz kag sa mga naka-online naman dira mayong hapon man sa inyo pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede ma-like, ma-share, salamat gid, hindi lang ay This is My Life, kundi pati man ang iban nga mga public affairs programs sang Action Radio Bacolod kag syempre mga matahom naton nga mga drama sa agas na maghapon, mga balita nga matipon sa amon sa News Center. Kag sa inyo naman karon nga mga greetings, may chat room kita dira, no? Kag sa aton man mga kauturan, mga palangga naton nga mga tagpalamatingara lang sa ila mga radio, no? Kag gusto man magpadala sa ila mga pagpanamyaw kag mga mensahe. There is This is My Life. Ara lang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kamusta sa liwat ang pagpaniaga? Kag kamusta man ang inyo pamatyagan tungod mabulubugnaw kag matulutugnaw na ang aton sini panahon. Hindi na gid siya malikawan. So bantayan man naton iya ang mga epekto sini, ang mga bulubatsyago ninyo. Kag mayatag man kita da karon pila ka mga informasyon sa inyo akon paano naton malikawan ang mga masakit nga idulot sining masobrang matugnaw nga panahon kay amat-amat na gid kinahanglan may ara na ta mga preparasyon sa iton kaugalingon. Himuon ta na karon pero relax lang anay na. Relax lang anay kamo dira. Ano sudan nyo da paniyaga man, na? Kag kamusta kamo sa siniiya nga mga tinion? Ilabi ng aton dara mga senior citizen. Aton mga young ones, ang mga nabilin ginabala sa balay, ang mga kabulig naton sa puluyan, ginasaligan man sang ila sini nga mga employer dira. Namay yung hapon lang dira, kamusta lang? Okay, gina siya, Tita Wilma. Kaga karon man nga hapon, bantayan ang sulat nga aton sini pagabasahon para sa inyo mensahe, pati ni sa serbisyo naman. Pagserbisyo, problema sang isa ka nagaserbisyo, hibaluon naton ina karon. Plus, pang aton tag sa ka-zodiac sign, para man sa aton tag sa ka-horoscope. Alaw na 48 Action Radio Philippine Standard Time kag sa na-mentionar naman ni Tita Wilma ano bala ang informasyon nga aton madulong sa inyo sa karon iya nga matugnaw mabulubugnaw nga panahon. Ay ho, kung paano naton ina malikawan. Akon lang nakuha ang isa iya ka article, no? Natungod sa opinion sang isa ka doktor. Kahit sa sunod sa niya, mabatyaga na gin man subong. Mabatyaga na gin man niya subong ang katugnaw sang panahon. Di ba la? Matugnaw na ang dupoy-dupoy sang hangin, nga palatandaan inaiyasang kung anuman nga mga balatian kung hindi kita makahibalo. Na diri sa aton sa Pilipinas, huugid na kinahanglan preparar na kamuda ang mga natago ninyo na nga mga pantugnaw dira. Mga panapton nyo bala o kung ano man nga mga balabal mga scarf ang pwede ninyo maproteksyon sa inyo liog sa aton man mga kauturan dira mga madamol ninyo nga panapot pwede gid na tikinanglan sa tion sang kagab-ihon kay kabalugid kita subong nga mas malawig ang kadulom na pagkagat na mga alas 5 media dulom na pagka aga alas 7 na ba do hindi pa magsilak siya hindi ta pa makita ang silak niya haring adlaw hindi pa naton mabatyagan ang iya kainit so mabatyagan ginaton ang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin nga hamihan na tihalong kita sa gabi kaagahon amo gina sa diin na nubo ang temperatura so mabatyagan naton ang katugnaw
Ti ang kabalaka gid lang ang hambal man sa isa ka expert sa ikayong lawas syempre doktor no. Basi balabat siyagon ano posible ubo sipon na kabalo naman kita kung sipon ubo dason hila naton masalaan na kamo nga may COVID na amo na gani kinahanglan hambal ni Dr. Maricar Limpin siling niya na kinahanglan maghulag gid kamo kita bisan ara kita sa sulod sang balay bisan matugnaw ang panahon kinahanglan gid naton ina ha nga bisan ara kita sa sulod sang balay halahulag or if not kay hindi ka mo makagwa kay maka-exercise sa sulod sang balay panghimos kamo da kun anong inyo nga mahimo para magwa ang inyo nga balhas. Ti bisan ganing aton sa Department of Health di bala nagatag man pila ka mga tips para malikawan naton nga makasakit makaangkon isang masakit sa sining matugnaw nga panahon. Hindi man naton manigar despite nga matugnaw sa kaagahon, may mga kauturan gihapon kita iya nga walking, jogging, pero tanawa ang proteksyon sa ila sinilawas. Kay ti kabalo kita padayon ang paandam sa COVID-19, kag ginapaabot sa gihapon, magadamo ang lain pagid nga klase sang respiratory diseases sa karon iya nga panahon. Ang pneumonia na isa na ina, flu, colds na isa na ina. Tinghambal ni Dr. Maricar, hindi lang niya matugnaw nga panahon ang halinan sining mga batsyag-batsyago naton hindi lamang subong sa bulan sa Oktobre kundi sa mga masunod pagin nga mga binulan tungod sang katugnaw na dapat man sunod sa iya nga halungan naton halungan naton ang pagdagsa kag paginutok sang mga tawo sa mga palamasyaran nga mga lugar na ilabi na ang pagkadto sa merkado, kadto sa simbahan, kadto sa mga park na kinahanglan lang naton dira ang maghalong. Kag kinahanglan preparahan man ining nagahilapit iya nga Paskwa. Pero una, antes ang selebrasyon, kag pag-enjoy naton sa panahon sang Paskwa, ang ano gani, ang tigkalalag kag fiesta minatay. Kay kabalo na ka muna kung anong inyo padulungan nga sa diin madamo ang mga tao dira. Ano gani? Magkadto kita sa mga patio, magadto kita sa mga memorial park, yes, oo, damo ginatawo basta iya panahon sang tigkalalag. Halin na Nobyembre 1, Nobyembre 2, kabalugitan na ay uso. Di ba la? Kag madasig yung latnanay sang ginatawag na respiratory infection mo. Te, kon matabo, naka-onwood na, di dako naman ang problema. Kay kabalugid kita sa karon hindi lang niya COVID-19 ang aton ginatubang, kundi bisan ang flu. Dali na iya nga maglatnanay bisan ang sipon kag ubo kag kung mag-ubo kag mag-pneumonia ka ambot lamang giliw ginagina ako nga daan ginasulit-sulit ko ginapanumdum sa inyo kay kadasig sang paglinatunay kag kon mahina ang imo immune system, dasig kagitapikan, ti kabudlay, kapin pa kon hila naton ka, masalaan gani nga muna na subong ang mga tao, ay basi may amo ka na, sobra ka naman, ordinaryo lang na nga trangkaso, di ba? Ay, nga mga anak ka mo, pero may ara man pila ka mga panugyan, nga himuoy na ton sa sining matugnaw nga panahon. Kinahanglan kung magwa kita, matugnaw, kung makabatsyag na kita sang katugnaw, pwede kung may ara ka mo dira long sleeves nga mainit, na pwede. Ano gani, Tita Wilma, inang may jacket ka mo dira or damol, inang mga madamol nga mga panapot ba lang nga pwede git sa tigtulugnaw. Pero pahanumdum lang, likawan naman ang sobra-sobra kainit nga masiling bala naton inang panapton
nga makapabalhas sa aton ti magsobra-sobra hindi siya nami kung matugnaw man ang panahon ha kag kinahanglan sa gihapon face mask ara gid kung magwa ka matugnaw ang panahon kinahanglan kung magkadto ka man sa mga matawo nga lugar mag face mask ugaliun tanan na although nga may ganagagwa na subong nga balita nga mga pagwa nga aton presidente sang pungsod Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang executive order nga abaw mangin voluntaryo ang paggamit sini pero hindi ta naanay maglantaw sina ari kita anay sa aton ginahalungan mas nami pagidya kung padayunon tang paggamit sang face mask na kinahanglan gid kag dugang-dugangan man naton kung tugnaw na gid man sa sulod sang balay dugang-dugangan tang kainit sa sulod sang balay labi na gid kun the aircon kamo ti pareho sa amon nga electric fan lang ang mga ginapanggamit okay lang na hindi tanay magamit sang electric fan para nga magbatsyag kita sang kainiton kag kun may ara miyembro sang pamilya or may isa da ka miyembro sang pamilya nga may ginabatsyag sipon ubot ring kaso whatever nga ginaubo-ubo na i-isolate na lang naton anay sa gilayon kun pwede didto lang siya anay sa piyak nga kwarto na kag na pwede ti isa lang siya lang anay mag face mask para hindi ka mumalatnan sang sipon hindi ka mumalatnan sang ubo or hindi man ka mumalatnan sang hilanat na kag kinanglan panhon tagani sila kinanglan paimno naton sila damo tubig kinanglan paigupo naton sila sa baw nga balhason sila kag pakaunon sila sang utan kag isda baw kinahanglan gid kinanglan man kung ikaw ginasipon or ginaubo ginahilanat ikaw na lang bala magmatumato para sa kaugalingon mo nga i-isolate mong imo kaugalingon ilabi na kung nagatrabaho ka na proteksyon lang ara mag face mask ano ginaya di bala kag isa pa gid sa pinaka-importante magpabakuna gid di ba na? Magpabakuna gid or magpa-booster, hindi lang batok sa COVID-19, kundi pati man sa pneumonia. May ara, di ba may ara vaccine para sa pneumonia. Kag importante, kinahanglan ang aton nga mga kauturan nga nagaedad, bun madala ko daw 50 pasaka, na kinahanglan magpabakuna gid against pulmonya kinanglan gid na kag kinanglan kun daw luyaya lawas mo kinanglan mo gid na iya na para nga may resistensya ka kag may inugbato ka importante lang gid na wala sang malain sa nagahalong ilabi na gid sa karon nga matugnaw ang panahon kay nga sa karon sa tudtod lang kabudlay i-differentiate mo ang COVID-19 sa flu nga ginatawag batok sa strep pneumonia. So, importante sa ito nga mag-isolate. Kinanglan maging responsable lang ang tagsa-tagsa. Especially kung may mga plemas ka mo. Sorry sa mga nagkakaon dira. Kinanglan, pakonsulta gid sa doktor. Mabalang doktor ay kung may ubo, kung ganito, hindi pwede na subong nga bisan sa chat lang nimo bisan sa chat lang pwede ka na makapakonsulta, 'di ba? Pwede gid kag padalaan ka manda reseta mo nang ginatawag nilang e-prescription pwede mo na dason mabakal bisan antibiotic sa butika paagi sa prescription sa aton sa ni mga doktor kay ara man dira nabutang ang ila sini mga license number, di ba? Ay basta panahon sang tigtulugnaw nagasaka ang mga kaso magluwas sa COVID-19 ang flu, ang sipon, ang ubo na hasta pa na mga January kag kinahanglan dumdumo naton nga responsibilidad gid sang tagsa-tagsa nga maghalong para hindi kita makaangkon sang masakit, Ilabi na kung ikaw may ginabulubat siya, kinanglan mo gid ang maghalong. Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Tandaan lang gid naton, gani health is wealth. Kag karon kung gusto naton mag-enjoy sang pag-abot sang Paskwa o kung gusto naton makaupo ng aton pamilya sa
sa ulog sang All Saints kag All Souls Day, halong-halong gid mga anak. Ha? Alaw na 59 na, Tita Wilma, katuan anay na ito na nga sininga food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ano naman ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso sigaw na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag na... Okay, sa mga naka-online, anay na tondera Baw, swerte na kauna kasubong, adlaw. Alma Gonzales posisyon, mayong hapon tawe. Bag-o lang ginag-untat ang ulan. Monitor lang sa Barangay Mansilingan. Salamat gid. Nag-ulan da sa inyo. Gino, si Sir, yes, Ma'am Jean, good afternoon. Good Tuesday afternoon, Tita We. Godspeed, love you. Love you to we. Same here, Ma'am Gino, sister, love you too. Thank you, gid ma'am, ha? Ma'am Ana Sinoro, salamat man sa imo. Carmen Chusyason Biboso, good PM tawe Tamyaw Komando, si Joy,
Sino pagid? Si Nini, si Maura, si Nining, si Merly. Ara lang sila sa may Barangay Abuanan sa Bago City. Janmar Idianel. Watching from La Castillana. Salamat gid na. Janmar, salamat mayong hapon. Sa liwat mamana sinoro mayong hapon sa imo ana. Mayong hapon. Titiwe, ari naman kami nagapamati sa imo programa. Tamyaw ko lang gali si Nanay Josie kag Tatay Uni sang happy 46th anniversary. Maayo lang ang lawas adlaw-adlaw. We love you. Sang October tingala ko man daw tapos naman to doon nakag-great na kita. Nasang Sunday gid man. October 23 pa na itawe. Okay, thank you. God bless. Okay. So, Salvador Halbert Sumayang, greet ko lang gali family Vilbar, dari sa barangay Mailong, Bago City. Kag sa ako nanay nga bag-ulang nakagwa sa Bago Hospital na paayo, ayas nay paayo, kaya natin yan, ha? Inday Blaza, mayong hapon man sa imo kay Diding Alojamiento. Salamat kid kay Novi Magapan, mayong hapon tawe. Ga-monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid. Okay, relax lang ka mo dira. Karon naman dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang danay. Tapos, naman, ublaw na daso. Brown na daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan niya, Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang
Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, tisiling ko pasalamatan tagi na nga. My Life, Oktobre 25 tuig 2022. Tita Wilma, pila na lang 61 days more to go na 61 na gidlang kaadlaw Pasko na kag 68 kaadlaw ato na sugalawon ang pagsulod sang bag-ong tuig 2023. Mayong hapon lang daanay. Pasiplatan ko anay ang aton mga messages sa aton sini-text hotline. Dali gid lang, no? Good PM ta. Greet ko si Kagawa Journey Espinosa, kag May Espinosa, kay Nining Florenda, kag kay Tay na po Espinosa sang Antipolo, Pontevedra. Okay. Si Nining Vasquez ang nagapanamyaw. 5413, may damo gid nga salamat. Soy or soy coffee, okay na tay, soy milk or soy coffee, katapat sang tugnaw. Tatay Tony, salamat gid. Abaw, ano sudan mo tay Tony? Siling yan, niya gata ginatan nga lang ka pinakas ang subakya, inom soybeans para manguyab, bisan tugnaw. Tatay Tony, salamat gid kag mayong hapon sa imo dera. Amon sudan tita tinulang nga manok luto sang anak mo si tutuayan mo monitor lang kang binida Tatay Teddy kag ni Daddy namon Jenny. So get well soon, Jenny's. Halin ini kay Inderone Trava 8146 mayong hapon lang dera sa inyo, na. Tita, monitor lang ko sa programa mo. Yolanda pa sa Mantes ang bago. Okay, salamat gid. Ang ila kuno ya sudan laswa nga may hipon kag pinaksiw nga tuloy. Bastante gid. Asang Bago City. Bago City. Abaw, be a good girl always kuno ta. Halong gid and God bless 09. Abaw, always gid man nga good girl. Ay nga mga anak mo. Oh, arni siya. Pila ka adlaw nga wala ko kabati sa imo, correct? Nan. 6353. Pampalang katek, ay di ko magets imo. Okay, kamusta lang ikaw dira kurit kag kabay nga maayo man ang imo iya lawas dira. Okay? 2:02 in Action Radio Philippine Standard Time. Okay, relax. Mabasa na si Tita Wilma sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang aton subong pagabasahon sa kahalin kay Leslie. Ang ginbutang ni Leslie sang Negros Occidental. Natungod ini sa ila church. Wala yagin mention kung ano nga klase sang simbahan. Importante lang sa church. Okay. Kag ang iya siniya mensahe sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radio. Kabay nga ara lang kamutanan sa maayong kahimtangan sa tion nga mabasa ninyo kag mabatian ang akon sulat sa programa This Is My Life.
Tita Wilma, ako gali si Leslie, hindi ko na tuod nga ngalan. Kag ako tani gusto na lang diri lang sa balay, mahipos, kag nagapamati sa Action Radio, sa mga matahong pagin nga mga drama kag mga balita. Pero kinahanglan gid naton ang magkadto sa aton church. Basta ikaw may kahadlok sa Dios, may adlaw gid sang pagpasalamat sa iya puloy-an. Indi bala? Ang akon tani, Tita Wilma, gusto ko nga maglinong ang akon kabuhi. Maglikaw sa magamo nga palibot, pero kabudlay gali himuon. Parte sina ang akon mensahe sa imo kag sa mga tagpalamati. Ako, ultimo lang, nga simba sa isa ka simbahan, naga-serve man, pero kadamo ako sang natalupangdan sa mga tao nga ara gid dira. Bisan ano gali nga sekta, hindi gid madula ang amo sini nga klase sang mga tao. Kay ako, tita, naga-search gid kung diin bala ang maayo. Pero bisan diin ka lang gali makadto nga bahin, hindi mo gid malikawan ang mga tao nga plastic, manog pa kuno-kuno, nagapaas if nga makadiyos. Pero pagwa gani sa ila simbahan, ahay, pulos marites naman. Kag pulos chismis ang ginahimo. Kag daw indi bala sila halin sa simbahan? Ang budlay pagid, Tita Wilma, kalabanan ang ginakomentuhan kag ginalibak ang makita nila nga sala sang iban. Pero wala nila ginatanaw ang ila kaugalingon. May isagid ako, Tita Wilma, nga siya lang gid nga kung maghambal, perpekto gid sa iya kaugalingon. Tani sa iya lang siya kaugalingon ma-focus, kag hindi niya pag-intrahan o kon komentahan ang iban kung nagaanuman. May dapat bala bag-uhon para sa ikaayos ang isig kapareho muhaw? Ina balang kung tan-awon mo ang kaugalingon mo, o sisaon mo anay sang maayo antes ka mamantay sa iban nga tao. Kag kung maghambal ka, kinahanglan magtiid ka man kung bala may nalapakan ka nga iban nga tao. Kung bala may nasakitan ka nga balatyagon nga wala niya may balaan. Nakahambal ako sina tita tungod isa man ako sa nabiktima sa mga amo sina nga sitwasyon. Isa ka bes nangintupi ko man ako. Di kalain bala batyagon. Kag siling ko gani sa kaugalingon ko, siguro nahisa lang na sila kun nga ako ang ila tupiko sa mga istorya. Wala ko ina ginasapak, Tita Wilma. Abi mo may jutayan lang gid ko nga natampa nga klase sang tao. Pero nangibabaw gid tita sa akon. Ang peace nga ginatawag sa akon heart. Wala ko siya ginsapak, kundi gintalikdan ko na lang kag naglakat. Nagpauli na lang ako. Ang ginahimo ko na lang, ginapangamuyo ko na lang sa mahal nga Dios nga kabay tandugon man ang balatyagon sa mga chismosa, sang mga marites nga maguntat na sa pag-istorya sa kabuhi sang may kabuhi kag magpakalain sa ilay si kapareho nga wala man sang basihan.
Bisan sobra ako nga nasakitan, nga nangin tupik ko ako sang ila chismisanay, hindi gid ko magpatol sa ila, Tita Wilma. Kundi itugyan ko na lang sa mahal nga Dios ang tanan. Husto bala kung amo inang himuon ko, Tita Wilma? Salamat gid sa imo pagbasa, ari lang ko sa probinsya sang Negros Occidental. Leslie. Ay nga mga anak mo. Una sa tanan, sa imo, sa nagpatawag kay Leslie, salamat gid kag maayong hapon. May God bless you. Kabay nga tagaan ka sang ginatawag unending patience. Pasensya, paubos, kabay magapadayon sa imo. But anyway, salamat sa imo dirigen pakigbahin sa This Is My Life. Kung kaisa, kundi ina bala nga gusto mo magpakalinong, gusto mo manginami lang ang tanan, may ara gid na iya mga tao nga daw gina garit-garit gid ka bala, kag ginatakos gid ang pasensya mo. Kinanglan ka balo ka da kung anong himuon mo. Ay, oo. Kinahanglan, hindi mo na lang pagsapakon. Okay nang ginhimo mo, dayaw na si Tita Wilma sa ginhimo mo. Na-control mo ang kaugalingon mo. Na-control mo ang kaakig mo. Na-control mo ang imo emosyon nga sapakon ang mga nagahimo sina. Isa ina iya ka masiling naton basta gani kun ano nga siling ano na ganing ginambalan nila gani. ang isa ka tao nga mapainubuson bot silingon ginagrasyahan ina sang Ginoo. Kag ikaw kun prayerful ikaw, may kahadlok ikaw sa mahal nga Dios, nagatuo kag nagapati ikaw nga may Dios ang kalibutan, ginasunod mo ang iya sini mga virtues, ang iya sini mga ginatudlo sa aton. Nga kinahanglan naton magpaubos, kinahanglan naton na magpasensya, kinahanglan naton nga magpatawad. Himuon naton ina. Kung magsiling naman ang natalupangdan, kundi wala mo man tuod ma-mentionar ang imong kung ano ka nga sekta, kung anong church ninyo, tuod ginmana na. Hindi lang sa mga simbahan nga may mga among sini. Sa diin nga bahin sang aton palibot, correct ikaw sa paghambal sina. Bisan gani mismo sa aton lugar na da ka lang bala sa sulod, gwa ka na ina kabigon mo na nga normal ina sa aton palibot bisan diin ka magkadto nga bahin sang kalibutan. Mapatrabaho man, mapa-eskwelahan man, kundiin man nga bahin, hindi na iya malikawan, kay ang tagsa-tagsa katao may mga mata. Kung basta may mata, kung magtulok siya, ang paminsaro niya nagadalagan. Kung anong pag-inchindis ang utok niya, kag mabatyagan niya. Ti kung sa laang iya pag-interpretar, ti chismis di ba? Mangin marites siya na. Pero kung ikaw, wala ka panahon sa mga musina nga bagay, never mind. Hindi na ya dapat hindi na ya dapat problemahon. Hindi na dapat naton pagproblemahon. Hindi ka magsiling nga gusto mo lang tani magpakalinong na. Amo nang gusto mo, di ba? Gusto mo malinong ka na. Hindi ka gusto sa magamo nga palibot. Ina nga mga lugar kung amo nang napangita mo, wala na di sa kalibutan. Kaya ang kalibutan, puno sang mga nagakatabo nga makitaan sang imo mga mata, mga maayo kag hindi maayo. Ginatakos ang imo sini, ikasarang ang imo abilidad, ang imo kaalam, kag ang imo pagtuo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Ay hoo. Never mind sa mga nagaserbisyo sa simbahan, hindi iya tanan, may ara nga pila, I think, na? May ara man pila. Na may ara gani iban nga siling baw nagaano pagbalik din na nagahambal na gani bad words na husto ka sa paghambal sina na kag husto ka man sa ginhimo mo nga hindi mo na lang pagsapakon ang mga taong kaangay sina. Importante kung nagaserbisyo ka sa iya,
Hindi kaya magsapak sa mga bagay nga makapaguba sang imo konsentrasyon. Basta naga-focus ka gani sa iya, kag gusto mo pagin nga mangin malapit sa iya, kadamo ikaw sang pag-aagyan nga mga pagtilaw. Damo disturbo, damo sang mga issue nga kung kaisa makapasanting sang imo sinidulunggan. Ti kun hindi mo makontrol ang imo emosyon, magwa ka gid sa panit mo. Kag kun magwa ka sa panit mo, sinuguba sila, ma-enjoy na sila ya. Ikaw ang maguba dira. Gani sa mga tao nga amo sina, husto nang ginhimo mo. Ipangamuyo, kag ginapangamuyuan mo na lang sila. Hindi mo pagpasapakon, kag hindi ka dapat iya nga magpanaog sa level nila. Padayunon mo ang imo ginahimo nga pagserbisyo sa mahal nga Dios. Padayon na ina. Mas ikaw nga nakaintyende, gani hindi ka magpatol sa ila. Para hindi ka mangin miyembro sa mga marites. Hindi kung kaisa hindi taman malikawan, di ba la? Tawo taya, normal ang ina. Pero inang magsiling nga inang mga ginachismis, makaguba iya sa kabuisang tao, hindi naman na nami. Inang magmarites, iya nga sinasadya-sadya lang, maka-enjoy ka na, okay lang na iya. Kag isa pag isa mo sa just ni Tita Wilma sa imo, mag-pray ka gani para sa ila. I-pray mong ila kaayuhan. I-pray mong ila kaayuhan nga mangin maayo pagid sila kag matandog ang ila balatyagon, mabuksan ang ila pamensaron nga magtubo ang ila spiritual life since ara man sila sa simbahan pareho mo. Nga kinahanglan mangin maayo lang ang tanan kag magapakita sila sang maayo man nga panimuot sa imo, kay ikaw naga-work out man nga magpalapit sa ila. Pwede mo man siguro inday Leslie mausisa ang kaugalingon mo. Nga ang ginaamo ako nila sini na ano balang ginahimo ko? Bala sala ang ginahimo ko nga ang amo na lang sina ang ila ginahimo sa akon na amo na siling naton na ang aton mga sala amo nang ila makitaan pero ing ila kaugalingon wala nila madiparahan, di ba la? Ipasa Dios mo na lang ang tanan. Hayaan mo sila. Mamo kay na bala. Hayaan mo sila. Ipangamuyo mo na lang sila. Kay kabalo kita nga kon i-pray naton sila, ang Ginoo iya maalam, makatarungan ang Ginoo. Kag siya nang nakahibalo kung sinong husto, kung sinong sala. Kag kung anong imo ginapangayo, kag anong imo ginapangamuyo, mabatian niya ina. Mabatian niya ina. Kag siya mismo makasiling kung ano ang dapat nga isabat niya. Siya nakahibalo kung anong dapat isabat niya sa imo ginapangayo. Gani, keep on praying, my dear, para sa ila. Basta para sa imo hustong ginahimo mo, kag wala ka sang tawo nga ginalapakan, wala ka sang tawo nga ginapakalain, never mind. Pabay sila. Kay nga amo nang siling bala nga God hears, God listens, and God cares. Si Lord niyang bahala din. Padayuna ang imo ginahimo nga pagserbisyo. Kaya mo nang siling nga, the more you get nearer to Him, tama pagidya kabudlay kag katunukon sang dalan pakadto sa iya. Nga ginatakos siya kung tubtob diinggid ang imo kusog, ang imo kaisog, ang imo kabakod, kag kun ano kadako sang imo pagsalig kag pagtuo sa iya. Sa iya. Padayon na lang pagpangamuyo mo nga masanagan ina sila sa ilang mga ginapanghimo kag mag-usoy man sang husto nga banas. Ang Ginoo na bahala na yung mag-bless sa ila, ano? Ay, oo. Amo lang na siguro ang matugda ko sa imo. As sa last part na sang imo sulat, nga nagapamangkot ikaw, nga husto bala, Tita Wilma, ang ginahimo ko, ay tugyan ko na lang sa Diyos ang tanan. Yes, my dear. Kag himua lang ang husto.
kag nagakadapat nga para sa imo. Ha? Okay? Leslie, madamo gid nga salamat sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati kamo man. Kung may matugda kamo nga para sa aton sini letter sender karon nga adlaw, ara lang aton chat room para sa mga naka-online. Ara man ang aton sini text hotline. Pwede gid kamo dira maka-text sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kay ina-iya basahon gid ni Tita Wilma, ha? Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Hi D. Thank you gid. Karon lang ang imo sa ni mensahe. Kay Antonio Beronio, salamat man kay Inday Ginny Sulgon, mayong hapon man sa imo. Wow, ay naman si Tutor Rod Simon. Good afternoon, Rod. Kag salamat gid sa pag-upod mo kay Tita Wilma sa sininga hapon. Mayong hapon, tamyaw ko Family Helia sa Barangay Can Roma, Pontevedra. Salamat gid Tita. God bless you and always, yes. God bless you always, Gita, and more power to Action Radio. No? Stephanie Helia, salamat gid. Good afternoon, Tita We. Kag sa tanan nga naga-monitor sa Action Radio. Kag wit ko man batik-batik kag Suela family. Teresita batik-batik kag Suela. Bado ka ba? Yes, na nagdaog ni siya. Na, di ba? Congratulations, nagdaog ka sa dakop ka. Daog ka ba? Kita ko gid. Congratulations. Novi Magapan, salamat man. O keles 2:30, relax lang. Balik doon lang kamo karon ni Tita Wilma liwat kag basahon ang inyong mga mensahe. Relax lang. Mabalik ako dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa Carl Caniete. Mayong hapon. Karon basahon ko ng imo nga greetings. Virtual Pinda. Yes, ma'am. Present always kami sa my Celine Homes. Stay healthy always and may God bless you and your family. Salamat, Ma'am Virgie. Thanks for the prayer and for the love. Salamat, gid. Hi, correct, gid. Pabayi lang na dila anay. Si Andy ni. Kay unique sang imo nga account name na. Okay, salamat gid kag ari pa di mi ari ko di nga greetings. Sir Alex Montesa, mayong hapon lang dira sa imo. Salamat gid sa imo. Sir Mileli Uligo, salamat man. Kag yes. Ara si di na to. Sir Alex Montesa na ari naman ko tawe sa imo liwat na nagaupod sa stereo, gina-share ko man kag gina-like ko Tita Wilma. Abaw. Siling niya, patamyaw ko sa ilan ni Ma'am Vanessa kag Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Kag Sir Milel Uligo, may damogin nga salamat. Keep safe always, Tita Wilma. God bless. Okay. Thank you, gid Sir Alex Montesa. Salamat gid sa imo. Na. Kag, kay Dance Salmingo, salamat gid. Okay? Balik doon ta naman kamo dugay-dugay. Relax lang kamo dira. Salamat gid. Barangay 684. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue,
learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na ang inhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpur kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong Para man sa aton ang mensahe mabulig tabla sa iya kung ano ang mga maayo lang. No? Ari balaw hambal digay ni sa online ni si Andini Efeso chapter 4 verse 31. Sikwayan ninyo ang tanan nga pagkalain sang buot, pagkamainiton sang ulo, kaang kaakig. Hindi na kamo magpamuyayaw kung maghambal sang malain kontra sa isa kag isa o kung magdinumtanay. Batian mo na, Inday Leslie, makabulig din na nga Bible verse nga ginpadala ni si Andini. Salamat gid siling ni Heidi, correct gid Miss Welms
patience is a virtue. Good afternoon lang, miss. Correct. Salamat man. Ha? Inday Ginny Sulgon, mayong hapon lang dira. Siling gani ni Tuto Carl Kenneth kaniyata. Siling niya, pariyos man na sakon action, Wilma. Ba magulang ka pa sakon ba? So, joke ko lang, naangga ko lang na Tuto Carl. Ha? Parehos man na sakon action, Wilma. Hindi man kita perpekto, pero damo marites sa amon simbahan. Pero negasiling na lang ko kabay pa nga tandugon ang balatyagon sa mga marites. Salamat, kid. Good. Okay, kid. Maayo, kid. No? Siling naman ni Ma'am Ana. Be? Sa sender, kabalo ka man. Abi mo. Yes. Ma'am Imo, bala mo, kabalo ka man gani kung saan niya magsulbas ang problema. Abi mo, wala bala perfecto halos tanan makasasala. Mga judgmental, ang mga husgaran man, ang mga nagasulobra, pangamuyo ka lang kag sa ang Ginoo. Magpangamuyo ka lang sa Ginoo na intindiha ang mga tao. Okay, salamat gid Mama. Ma'am Aina, salamat gid sa imo. Kag siling ni 8362 tawe, amugid ina, kunara ka sa Dios, damo sulay, sa sender, pangamuyo lang, kay nagapaubos. Sa nagapaubos, love sang Dios. Amen. Salamat kid 8364, mayong hapon tawe, Teresita Abaring ni, sang barangay Mansilingan, naga-monitor gid ako sa inyo permi. Ma'am Teresita, madamo gid nga salamat kag magbisan bago ko lang na nabasahan ang imo sininga number. Pasalamat gid ako, no? Ay, Tita Wilma, mayong hapon sa sender, hindi lang pagsapakon ang mga tawo nga marites, kag pray lang gid. Di na to talang panulo ko, na? Sa pakon ang mga tawo nga marites, kag pray lang gid, permi ara si God. Nagatanaw sa iya. Salig lang gid kay God. And God bless you. Okay. Ang ayo, sagli dayon, textmate. Lalaki ang ginapangayo yung textmate, 38 to 45, buot lang ta, Wilma. Okay, ikaw ang mag-screen kung may ara mag-text sa imo, kung maayo siya o kung hindi. Kambalo na ka muna na maghimo sina. Kung may mag-text sa imo dera. Okay, sa gusto makig-friend sa area cellphone number 0920-730-5510. Again, 0920-730-5510. Okay. Kag, hi Tita Wems, nakasulod siya. 1540, yes, salamat kag mayong hapon sa imo. Ay sa sender, Tita, pabay, sila, natabo man na sa akon, pero sabat ko, kung kamo maglakat, wala man ko gani, gapamangkot. Pabay ilang, makailis ka da, okay, pangamuyo lang. Hambal na ni Coret, no? Ni Coret, 6353, salamat gid. Tawe, mayong hapon, sa sender ta, hindi lang pagsapakon, kung ano man sila, hindi pag-inchindiha, pawala ilang, kay sala man nina nga husgahan, sang amay. Okay, pagpangamuyo ka lang. At 2943, madamo gid nga salamat. Good afternoon, Tita Wilma, kabudlay matuod sang kabuhi sang isa ka Kristohanon. Pero kung may Kristo ikaw sa imo kabuhi, ang mga negatibo sa imo palibot daw yabuok lang ina nga ginahuyop sang hangin kag madula. Pamati kay Leslie, halin ina ka 1964. Husto gid ina. Hindi mo pagsapakon. Kay kun huypon ina sang hangin, daw yabok lang ina. Hambal naman ni 8220, tama gid lagay ni Tawe. We are living in the enchanted by Satan. Hebrew 12 verse 2. Okay. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, dapat hindi mo pagsapakon ang amuna nga mga bagay. Ang sapakon mo ang Bible verse kag hindi ang mali. Tatay Tony. Salamat gid Tatay Tons. Salamat gid. Okay. Alas 2:43 na mawili naman ko da karon. Ang aton anay pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Pero happy birthday anay sa mga nag-celebrate sa ila birthday today.
Sa mga nag-celebrate sa ilang birthday, happy birthday. Happy birthday kay Melody Canlas Merbueno. Kabatchmate, happy birthday to you. Halin sa aton bugos gid nga batch. Happy birthday sa imo miga Milods. Wish lang naton syempre good health no and more blessings sa iban man naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawan subong happy birthday man God bless man sa mga nagasaulog sang ila wedding anniversary. Horoscope na Tita Wilma. Karon nga adlaw suliton ko Martes pitsa 25 sa bulan sang Oktobre. Una nga zodiac sign Scorpio. Ang mga Scorpio, mo ining mga natawo, Nobyembre sa dayo. Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, ang inyong horoscope nagasiling, ay, hindi ka magpasingit, kontrola, ha? Hindi ka magpasingit karon nga adlaw, hindi ka magmangin emotional, kontrolang imo kaugalingon, kay nga abaw, damo-damo kasang ulobrahon, ha? Kag abi mo or abi ninyo Scorpio, subong ninyo mapakita ang inyo kaalam, ang inyo abilidad, nga dayawon gid sang inyo pamilya, sang kaupdanan nyo sa trabaho, o kun mismo sang imo boss, nan. Kag matawag nga matungdan mong imo trabaho kon likawan mo pagid ang mga wala pulos nga istorya sa palibot mo. Mga masuwati nga mga numero 5, 7, 13, kag 31. Yes, Scorpio, your lucky color is tangerine. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Ang horoscope sa mga Sagittarian, kinahanglan nyo disiplina. Kay nga, mainit ka mo sa ginitawag paghigugma. Kay Sagittarius, kinahanglan suno sa inyo horoscope, kung anuman ang mga bagay-bagay ngayon na sa inyo palibot, kinalantunan nyo ang isang maayo, kag pamansaron gid sang maayo ang dapat nga himuon para hindi maghinulsul sa uli. 4, 5, 32, kag 42 ang mga maswerte nga numero. Ocean blue is your lucky color. Kag tuan naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtubinero, Jasin 9, ay likawan mo ang dawala mo gina-expectar nga bisita karon nga adlaw kay nga may dala ina nga wala pulos nga istorya or chismis nga makapainit lang sang ulo mo. Yes, Capricorn, mga maswerte nga mga numero, Jasi 6, Jasi 8, 29, kag 40. Your lucky color is jade green. Kadwa naman naton ang mga Aquarius. Ang mga Aquarius, amuining mga natao, Enero 20, tubtob, Pebrero 18. Aquarius, kinahanglan suno sa imo horoscope or sa inyo horoscope, magpakatawhay lang, kulang para makapulupamensar ka, at timbang-timbangon, sang maayo, antes ka man maghambal o kung antes ka man mag-judge sa isa ka sitwasyon para malikawan mo nga makasala ikaw. Mga maswerte nga mga numero sa Aquarius, 4, 10, 16, kag 33. Your lucky color is pink. Ang mga Pisces naman, Pisces, Pebrero, 19, tubtub, Marso 20, abaw, kung ikaw Piscean, kag mahuyugon ikaw sa negosyo, may swerte ka gid gali sa negosyo. Kung umpisahan mo na dako ang imo pagakitaon kung mangin freelancer ikaw. Pisces, mas swerte nga mga numero 9, 10, 24 kag 37, sapphire blue is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, mga Aries, amo naman ining mga natao, Marso 21, tubtub, Abril 19, ang pagsuporta o kung pag-isa mo bala sa inyo, puluyan o kung sa imo ginatrabahuan, ginapangayo, ginabala subong sang panahon. Kag ang mga di pag-intsindihanay, masolusyonan ina Aries. Tandaan, mas swerte nga mga numero 14, 15,
33 kag 42. Your lucky color is white. Inauna pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para man sa iton horoscope sa karon iya nga adlaw na bantayan dugang pagid. Ma'am Imelda Magalion mayong hapon dira sa Magalion family, Tiniendo family, ara lang sila suno sa ila sa Barangay 1 sa Isabela Monitor sa Action Radio. Madamo gid nga salamat. Yes, dala na si Mami Diana Consolation, of course ni Mami Pilar. Nanay Dayin, kamusta lang? Okay, kaya Lino Assessor dira sa San Dionisio Barangay Granada upod man kay Inday Celia Villagracia mayong hapon lang dira sa inyo kag madamo gid nga salamat. Kay Inday Norma, kay Inday Grace mayong hapon. Relax lang, balikan ka mo ni Tita Wilma, dugay-dugay naman. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santuba, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhing, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malhain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga
bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata. Sir Alex Montes, nakagina. Nabasa ko na sir. Thank you, kid. Kag nag-greet ko na sila tanan. Wilma Raquel Limbania. Hi, Tita. We're watching from Barangay Kabog. Salamat, kid, kag mayong hapon. Afternoon, nakaabot pa kami ni Nanay Isabel Tawe. Adira kami halin sa Bacolod. Tuto Eddie Laos, mayong hapon lang. Kagaraman si Ray Flores Barrioga. Salamat, gid. Kag syempre kay Inday Connie Laparan. Salamat, mine. And yes, Ma'am Imelda. Madamo gid nga salamat, Ma'am Imelda. Ha? Okay. Alas 2:57, relax lang. At tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabilin na nga mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Ara na kita sa zodiac sign nga Taurus. Bantayin ninyong inyong nga horoscope. Ang mga Taurian, amoy ni mga nataw Abril 20 tubto Mayo 20. Taurian. Wow, may reward nga nagulat para sa imo or sa inyo man paghatag bulig sa husto nga tawo nga mahatagan sina. Mangin maswerte ikaw sa business, ina kung mahiligon ikaw. Maswerte nga mga numero 3, 8, 28 kag $40 green is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, amoy ning mga natawo, amoy ning mga natawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, ang trabaho o kung ulubrahon mo nga wala na talupang than before, subong may rason na nga matapos mo na subong, kag kaisog sa imo subong sa pagpasimpalan. 2, 7, 12 kag 27 mga masuwati nga numero, beige is your lucky color. Kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Cancer. Ining mga Cancer, amoy ining mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer,
Kung ano man ang responsibilidad nga gintugyan sa inyo, hindi ninyo or hindi mo pag-ibaliwala at tubangan nga may kabakod kag sabton mo ang imo nang yung desisyon. Amo na kung isugaw na. Mas swerte nga mga numero 27, 14, kag 37. Aquamarine is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Leo. Leo, Hulyo 23, tubto Agosto 22. O Leo, likawan mo. So, sa imo horoscope nga mag-init ang ulo mo karon nga adlaw. Cool ka lang. Relax. So, sa imo zodiac sign, tungod mangin mabangis ang imo pagkatao karon nga adlaw na kinahanglan kinahanglan palayo-layo lang sa gamo. Self-control, my dear Leo. Mas swerte nga mga numero 4, 10, 33, kag 40. Scarlet is your lucky color. Kadtuan naman nato ang zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman, amoy ni mga natawag Agosto 23, tubtob Setyembre 23. About, kung may imbitasyon sa imo sa pagtambong sa pagtinipon-tipon or sadya-sadya, okay, go. Ha? Kaya nung naming palatandaan dira, na? Hindi mo pagpaligaron kung may mabaton ikaw nga imbitasyon. Mas swerte nga numero 9, 13, 37 kag 38. Maroon is your lucky color. Kadtuan naton ang katapusan nga zodiac sign nga Libra. Ang Libra, amoy ning mga natao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. O Libra, masakit man sa balatyagon, pero pakigbatuan mo ang gusto mo nga baklon tungod, tianhon mo kay puraot, gidula kwarta, ha? Unaha lang ang kinahanglan nun, kaya. Jasi 8, Jasi 9, 33, kag 42 ang mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. So, nabatian naton ang atong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw. Imponto las Tres Action Radio Philippine Standard Time at na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Uyo sa nga sa 3 o'clock prayer. Antes man si Tita Wilma magpaalam, happy birthday kay Jancy. Basta ihada ko. Kay Inday Jancy Joy Lau Tedlan, happy birthday sa imo. Halin kay Nini Lau and family. Salamat gid Tita Wilma. Okay, 40-45, madamo gini salamat kag mayong hapon sa inyo dira tanan. Ha? Nang Betty Lau, kamusta lang kag mayong hapon sa imo, miss you man. Ha? Alas 3, 2 na Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magapaalam na. Pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Habakkuk chapter 3 verse 19. The sovereign Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to tread on the lights. I can't say goodbye. Buwas na naman, salamat gid. Standby na sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!